pangamuyo kita. Pari ang imo alagad nga si Corazon Anthony Refugio, tanan nga gapos ang sala. Sa sakramento sang pagbunyag, imo siya ginhimo nga imo anak. Sa adlaw sang pagkabanhaw, iimpon mo siya sa katilingan sa imo mga santos nga anak, sa imo langitnon nga ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo nga imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari pud sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maglingkod palihog kag aton karon pamatian ang pagbantala sang pulong sa Dios. Balasahango ng mga soldado ni Judas Macabeo na managdumala sa Israel. Nagkalamatay sa Inon. Nagpaamot siya sa tanan niya mga opisyal at soldado. Kang nagpadala siya sa Jerusalem sa mga sala sa mga nagtatapos. Dalayawon bitini nga mga binuhat ni Judas Macabeo. Kay nagaturo siya sa pagkabanhaw sa mga nagkalamatay. Ganit ko nila siya magtuo sila. Buang-buang magwaay pulos ang paghalad kag pagpangamuno para sa mga namatay. Nagtuo siya si Malikon na ang mga tumuluo nga nagkalamatay magabaton si malipayon nga bados ikan sa Ginoo sa palaboton nga kabuhi. Kagamot sini nagpahalad siya para sa mga namatay agud nga luwason sila sa ilang mga sakit. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Hatagi siya o inunan nga katalagman. Wala akong singkangkutan. Isa lamang kabutang ang akong ginapangayo sa Ginoo. Isa lamang kabutang ang akong naliyagan. Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo sa bugos kung makabuhi. Ang pagpamalandong sang ila kaayo. Kag ang pagkalipay upod sa iya sa sulod sang iya templo. Hatagi siya o pamati ako o Ginoo sa amon pagpanawag sa inyo. Kaluuyi kag sabta ako. O Ginoo magapalapit ako sa inyo. Hindi ka magpanabot sa ako. Paliyong Ginoo. Alleluia. Ako ang Sa pamilya ni Corazon, sa iyang mga pagyenti, ayhan wala gid sing tinaga ako nga mahambal nga sarang makalupay no sa inyong kasubo at kasapit tungod sa pagkamatayon sa inyong pinalangga no nga si Corazon. Ang kamatayon sa isa ka miyembro sa pamilya nagadalagit sa kasubo, kanda ko ka kasubo no para sa pamilya. Kag ako ayhan wala gid sa inyo sang sinaga nga sarang mahambal nga makapahagan-hagan o kung makalupay sa inyo no sa inyong kasubo at kasapit tungkol sa pagkamatay ng Corazon. Pero siguro ang ating nga selebrasyon diri karon na paghalat naton sa Santos nga misa sa diin aton nang ginadumdum kag gina-eksperyensyahan ng presensya sa aton ni Ginoo no sa iyang mapudong sa Eucharistia ay han ina sarang makalupay sa inyong kasubo. Ang atong Ginoo kay balugid sa kasakit sa kasubo nga inyong pinabatsyag ng subong. Kagayhan siya mismo nagkadto diri karon sa inyong mapanimalay agud nga ikabatsyag sa inyo no ang iyaman nga pakikisa sa inyo sa inyong kasakit ng kasubo. Ayhan sing nagakamasakit si Corazon no siya grabe din ang iyaman nga pangabuyo nga mag-ayo siya sa iyang masakit sa iyang ginabatsyag. Kag kamo nga iyang pamilya, nga iyang mga pagyenti nga nakaibaluman no sa iyaman nga ginabatsyag no siguro nagpangamuyo man kamo para sa iya. Pero sa tiyak sa pangamuyo ninyo, sa tiyak sa pangamuyo ng Corazon nga ayuhon siya sa iyang binabatsyag, no, sa iyang masakit. Siguro, in-experiensyahan niya gihapon ang pamatayon. Kung inabra na kahulugan nga wala din pamatian sa Diyos ang iyang pangamuyo, wala din pamatian sa Diyos ang iyang pangamuyo, no, agud nga mag-ayo siya sa iyang masakit at sa iyang balatian. Hindi. Ang Diyos nakabalugid kay nakabati sa iyang pangamuyo. Pero ang Diyos mas kahibalo kung ano ang mas makapaayo na kay Corazon. Ano ang mas makapahalipay mo sa iya. Gani siguro wala gintuman sa Diyos ang gusto ni Corazon, ang gusto ninyo. Kundi gintuman niya ang iya gusto.
Mukay ang iya bilang nga gusto kung matuman inaamo na makahatag sa matutulog nga kalipay no sa aton nga mga tao. Kay kita nga mga tao kung maghandom kita sa kalipay, ang kalipay ang ginahandom naton no temporary gid lang o malagi gid lang. No, ang kalipay ang gina-offer sa Dios no sa aton no lasting gina siya no, wala sing katapusan. Kagani gid insister sa Dios ang iyang gusto nga amo ang tumanon no sa kabuhi ni korason. No nga eksperensiyahan na niyang kamatayon sa silingan tuon sa iyang kabuhi. No kay ang Dios mas kahibalo kung ano ang mas manami, ano ang mas makapahalipay, ano ang mas maayo no para kay korason. So kung ginpahanugutan gid man sa Dios nga eksperensiyahan ni korason ang kamatayon, inabangon kay may ara siya mas maayo pag nga plano no para kay korason. Kasi ko ang Diyos, He knows best. Mas kay balo siya kung ano ang pinakamaayo, ang mas makapaayo ng para kay korason. Kaya gintugutan niya nga eksperensiyahan ni korason no ang kamatayon. Hindi ang Diyos no ang gitunaan sa kamatayon ni korason. Hindi ang Diyos mo ang nagpatay kay korason. Kung ipahanugutan lang niya eksperensiyahan ng kamatayon ni korason, kaya para sa iya may ara siya mas maayo nga plano para sa iya no para sa iya man pamilya ni korason. At ayan, amoy na ang ako man ginaselebrar karon sa paghalad naton sa Santos ng misa. Ulat lamang kita nagapangamuyo para sa kapahuwayan sa kalag ni korason at para sa mga kalag sa mga pinalangga ato nga nagpuna sa kamatayon naton, kundi kita nagapasalamat man sa Dios. Bago sa iya padayon nga kaayo nga ginapabatyag, ginapa-experience sa aton. Subong siguro sa inyong pagpangasubo, ini pa ninyo makitaan ang kung ano inang mas maayong plano sa Diyos no para sa inyo kung sa pagkamatay ni korason. Ayhan inang mas maayo pa ng something better nga gin-prepare sa Diyos para sa inyo, nalikdan pa ina sa inyo kasakit at kasubok no bango sa iyang pagkamatay. Pero sigurado gid sa mga inadlaw nga mag-abot amat-amat inang igapahayag no iga-reveal sa Diyos sa inyo kung nga agil pahanugutan niya nga eksperensiyahan ni korason no ang kamatayon. Ayan sa sinang ation, no kang man nagpasalamat sa Diyos, kung sa iya mas manamit ang mas maayo nga plano para sa inyo, para sa pamilya ni korason. Pero karon kita nagahalad sa linga misa, sili ko hindi lamang para sa kapawayan sa iya kalag, kundi nagahalad kita sa linga misa bilang pagpasalamat man sa Diyos na sa malipot o malawig na tinion ng mga tinuig ang kabahin si korason sa inyong kabuhi no bilang iya nga pamilya. Ayan, eksperensiyahan ninyo ang kaayos sa Diyos, no paagin man kay korason sa iya pagpalangga sa inyo, sa iya pag-atipan sa inyo nga iya pamilya, sa iya pagkabalaka para sa inyo nga iya pamilya. Tag ina, no, kay ganyan ginhatag sa Diyos sa inyo, at mabatsagan ninyo sino ang iyang pagpalangga no sa inyo, paagi sa pagpalangga ni korason, nga isa ka asawa, no isa man ka nanay no para sa iya pamilya. Tag ina, inapasalamatan din natin no sa Diyos. Kani ini nga misa ginahagad naton si Lingko, hindi lamang para sa kapawian sa iya kalag, nagpagpasalamat naton sa Dios nga sa iya paghatag sa kagingan sa inyo nga pamilya ni korason nga inyong eksperensiyahan ang pagpalangga sa Dios sa inyo, pati sa pagpalangga ni korason sa inyo. At kita nagapangamuyo man nga kabayang ini nga grasya magkadumdum sa inyo pirmi nga hindi ka mo makalipat no kay korason. Kay as long as kinadumdum ninyo si korason sa inyong pagpangamuyo, no padayon sa gihapon nga nagapabuhi no sa inyo, sa inyong kabuhi. Padayon sa gihapon nga nag-exister sa inyong kabuhi at sa inyong pagkatawo. Pero the moment nga kamo mag-stop na sa pagdumdum sa iya, sa pagpangamuyo para sa iya, kaya siguro amo nang tiyon nga in-experiencehan ng gid korason na matudluhod nga kamatayon. Pero as long as you remember her, especially in and through your prayers, si korason continues to live in you and in your lives. So kabay pa hindi mag-abot inang tiun nga eksperensiyahan ni korason matutugod nga kamatayon nga pagkakalipatan na ninyo siya. So as long as kinadumdum ninyo siya, no ang mga henerasyon nga magasunod sa inyo, mga kabataan ninyo, mga kapuhan ninyo, no mag-istorya sa ila para sa kabuhi man ni korason. Si korason sigurado padayon gihapon nga magakabuhi sa inyo o sa inyong pamilya. So kabay pa nga as long as kamo nagakabuhi, no si korason padayon man nga magakabuhi usod sa inyo, no sa inyong pagdumdum sa iya, sa inyong pagpangamuyo para sa iya. At kabay pa nga ining atong pangamuyo karon para kay korason, maghatag sa iya, magdala sa iya sa matutugod na kapahuwayan ng singkayon. Magtindog pagiro.
Mga muyo kita mga kauturan sa aton amay nga langit nun sa siling sang kasubo kag pagbiti nga amo man ang tion sang paglaom dagsang pagpasalamat. Para sa tungkotod nga si Corazon, agud nga batunon sang Dios ang iya kabuhi pag iya inihimpiton sa kabuluhanan nga walay katapusan nagapangalapa kami. Agud nga mabaton ni Corazon karon ang tanan nga kaayuhan, ang padya sa tanan nga kaayo nga iya nahimo sa nagakabuhi pa siya diri sa duta nagapangalapa kami. Para sa pamilya, sa mga paryente ug mga agyan ni Corazon, agud nga hindi man sila magkalimot sa iya bisan nga yara na ang iya lawas sa lulubngan nagapangalapa kami. At para sa tanan nga nagkalamatay sa inyong pagkaabyan o Ginoo, agud maago man nilang duog sang kalipay kag paghidait nga dayon nagapangalaba kami. O Diyos kag amay sang kaluoy, itugot kaning amon utod nga si Corazon Anthony Refugio, maghiusa na sa imo sing walay katapusan. Timuang nga magpabilin man kami sa paghigugmaanay, agud nga sa ulihi nga mga inadlaw, magpakigbundog man kami sa amon utod sa amo man nga paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo na amon Ginoo. Maglingkod palihog. Tugas ang tanan nga mga butang kay amon ginbaton ining bilog gikan sa imo kaalwan. Amon ginadala sa imo altar ining bunga sang ubas. Ining kinabudlayan sang tawo. Agud nga mahimo nga ilingon nga espirituhanon para sa amon. Ug